Sa Good Vibes, mga estudyante gikan sa Negros Occidental ang isa sa 5 ka grupo nga ginhatagan sang 100,000 pesos ang isa ka NGO agud to ma-develop ang ilang nga project nga plastic nga sarang matunaw sa sulod sang 110 ka adlaw. May report si Romeo Subaldo. Sa Wala Usik Challenge ang ipatigayon sa Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated, may mga grupo kag kumpanya sa bugos nga Pilipinas nga naga-pitch sa ilang nga produkto nga makabulig pahagan-hagan sa basura kag gamit sa plastic. 41 ka mga teams ang nag-pitch sa ideas kag 18 ang ginpili. Pinagi sa isang hackathon, ginpaidalom sila sa training kag ginpa-present sa ilang mga produkto kag ideas. Paano ta ma-redesign ang mga produkto, mga systems para madula ang single-use plastic or disposable packaging. So, amo na siyang call sang sininga hackathon nga may laylain ng mga teams nga mga kumbaga to compete sila for the best idea, but at the same time it's also a place for people to gather and learn and improve their ideas before they pitch and they compete. Sunod sa Executive Director sa Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated nga si Dave Albao sa 18, may 5 ka mga grupo o kung teams nga ginpili bilang magabaton sang tag 100,000 pesos para mag-develop pagid sa ilang nga produkto. Ang One Bag nga nagagamit sang returnable kag reusable packaging sa online shops. Ang Tabo, a slow market o kun ang pagbaligya sa mga langgaw pati sa iban pa nga mga produkto nga wala nagagamit sa plastic. Ang SADS o kun ang single drop refills o kun nagakatunaw nga suludlan sang habon imbis nga sachet. Ang Wear Forward nga all-powered circular fashion nga pwede ka lang makarenta sa mga bayo nga pang-adlaw-adlaw kag hindi mo na kinahanglan nga magbakal sang bayo. Ang mga bayo ang isa sa mga nagadamo man nga basura. Kag ang Agubay, mga taga-Negros nga estudyante nga nag-develop sang cellulose-based bioplastic nga gikan sa pasi kag nagakatunaw ang plastic sa sulod sang 110 days. They want to use agricultural waste like halin sa mga humay, kag sa mga sugar cane, kag even sa mga mais nga mga waste products nga himuon nila cellulose nga himuon nila plastic nga nagatunaw. Okay. No? Sa malusod nga tuig, liwat nga lantawon ang ilagin develop o kung ilagin improve nga mga produkto. Lantawon sang PRCFI kung balasarang mahimo ang mass production sang ilang nga produkto para dako ang mga epekto sa palibot sa pagpahagan-hagan sang basura.